Ginapreparahan na sang Iloilo Provincial Government ang patigayunon nga province-wide massive vaccination sa Pebrero. Suno kay Dr. Daryl Tabuadang head sang Iloilo Provincial Veterinary Office, ginahanda na sang opisina ang mga bakuna nga ipanghatag sa kada banwa agud nga ini ang ma-deliver na. Dugang pa sa natong danyara sa subong sa vaccine room sang ila opisina sa Iloilo Sports Complex, ang mga bakuna kag amat-amat na nga gina-sort out agud nga ipadala sa mga kabanwahanan. Nahibaluan nga isa sa mga luyag sang probinsya subong nga tuig 2025 amo nga mapanubong rabies cases sa probinsya paagi sa pagpangbakuna sa mga ido sa bug-os nga probinsya. Ang otorisunod sa doktor ang mga banwa amo ang magapanguna sa pagpang-inject sa mga ido nga sakop sang ila mga lugar. Subong in place na ng atong bakuna subong aran also sa may vaccine room sang PHO dito sa sports complex. Sa Wibis sa Biyernes January 9 and 10, i-distribute na namon sila sa ating mga LGU. Kaya dapat maka-preposition na kami kay by February to April, amon na siya ating mass vaccination sa bilog ng province. So massive vaccination na siya sa entire province. So ang ating counterpart na is kita ma-provide sa bakuna at ang mga ringgilya ang banwa na ang mag-injection sa mga ido dito sa Kabaranggayan. Nahibaluan nga mag-aumpisa ang mass vaccination sa mga ido sa probinsya sang Iloilo sa bulan sang Pebrero. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.